Mga kauturan aton tandaan nga ang kaway ang iya nga opisyo amo lamang ang pagpatalang kag pagpukan sa mga katawan sang Ginoo. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagtuon sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kung hiligay nun nga version sang aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masunsun nga host sa siningatong programang Pagtuon Subong. Ari ang akong duwa ka mga resource persons, inyo na ni sila nakita sa una kadamo na mga bises. Ang akong una pakilala sa inyo, siya ang aton nga isa sa aton mga elders diri sa CPAC Church, in charge sa aton nga mga kabataan na Lens Academy. Siya ang aton nga values teachers at one of the values teachers naton sa academy diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir John Deloyd Coro. Sir, may adlaw sa imo. Adlaw pastor, kag may adlaw man po si Delbert. Kag sa aton man mga tigpalamati kag tigtan-aw sa ning aton programa. Akon man kamogin na tamyaw subong adlaw. May adlaw sa tanan. Yes, thank you gid Sir John Deloyd. Ang ako ni kadwa nga pagkilala sa inyo, siya ang aton senior church pastor diri mga kauturan sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa aton mga tagpalmatik sa gasunod sa mga programa. Kabay pa pulong sa Ginoong mga giya naton sa atong pagtuon sa salita. Yes, and that's correct. Mga kauturan, kabay pa nga ang balaan ng Espiritu amo ang aton giya sa aton na pagtuon sa sini nga semana. Ari na kita sa leksyon 2 para sa Abril 6 tubtob Abril 13 ang tigulo sa aton nga leksyon, mga kauturan, the central issue, love or selfishness, gugma bala o kon ang pagka-maiya-iyahon. Amo na yung aton nga sentro. Apang sa hindi pagid kita magsalo, mga kauturan, magtungkad sa aton nga leksyon sa nga semana, aton na naiduko ang aton mga ulo. Matuod, Ginoo, yari kami nakapalapit sa imo. Nagapasalamat sa imo pagka-Dios, gamahanan, apang may gugmaon, kag-ari sa amon, nagaupod sa amon. Yes. Gani Ginoo kabay pang ang balaan nga Espiritu amo ang magadihon sa ngamon mga pangunauna kag sa ngamon mga tumalanaw kag sa amon mga nagapalamati kabay pa nga kami tanan isahon nimo sa pagpakamayo pinagi sa influensya sang balaan nga Espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Sir John Deloyd sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Aton sentro ang teksto sa aton nga lesson subong nga semana makita sa Isaiah kapitulo 41 bersikulo 10. Hambal diri, dili ka mahadlok kay ako nagaupod sa imo. Dili ka magkahangawa kay ako ang imo Dios. Paligunon ko ikaw, buligan ko ikaw, alay-ayon ko ikaw, sang tuo nga kamot, sang akon pagkamatarong. Amen. Kanami mga isa ka pagpasalig. Pastor Delbert, Pastor John Deloyd, ang aton nga tema sa sini nga semana is the great controversy. Yes,
Sa sini ikaduang leksyon naton, mga kauturan, lesson 2. Gin istoryahan diri ang distraction sa Jerusalem. Na may duwa diri ka mga tema. Ang number 1 tungod sang ilang pag-reject kay Jesus sa Jerusalem. Jesus allowed Jerusalem, the beloved city, to be destroyed. Sakit kayo sa tagipusoon sang Ginoo apang iya ini gintugutan. Kang ikaduwa, God raised a people after the destruction. Kag ini nga tema, pastor, nagatudlo sa aton nga one day amo man ni aton maagyan. If ever we will reject Christ as well. May persecution, may kagamo. Yeah, and that's it. Yes, pastor, ano pa ginaimo na talupang dandri sa aton nga introduction? Sunod sa imo ginsay pastor, no? Sakitan gid ang Dios nga matabo ini sa iyang hinigugma nga syudad. Yes. Pero tungod sang constant or padayon nila nga pagpamalibad sa pag-awhag sang Ginoo, so may ara isa naman ka bahin kung sa diin ang iya lang gid tinutuyo amo ang sa pag-deceive, pagpatalang, and then to destroy God's people. So eventually, distraction, ang pagkapukan, hindi buluhaton sang Dios. Hindi gusto sang Dios ang matabo sa iyang mga katawan. Iyan na resulta, iyan na sang buluhaton sang kaway. Pero ang punto lang, God allowed it to happen. Amo lang na siya. Yes, Sir John Deloyd. Pastor Delbert, akong rin nakita sa aton lesson sa mga semana nga gindugtong or ginsumpay, ginsugpon sang Ginoo ang mga events nga matabo sa ulahi nga mga panahon kag ang mga events nga matabo sa pag-destroy sang amo nga city of Jerusalem. Tiyan mo na siya nga ang sumpungan ay halin sa langit and then now ari na. Okay, actual in reality. Yeah, a broken-hearted Savior. Ako ni kaunahon, Sir John Deloyd. Ano ni siya ang punto diri? Nga ang broken-hearted Savior. Broken-hearted si Ginoong Hesus, no? Aton nga Savior, manluwas naton. Kaysang dara sila mga abyan sa bukid sang Olive. Dito sila sa babaw sang bukid sang Olive, overlooking ang syudad, city of Jerusalem. Kag nakita nila ang beauty upod ang mga disciples, ang beauty sang city of Jerusalem. Hambal gani Pastor Delbert nga beloved city. Galing lang when Jesus was looking at the city, daw mabuka, daw ginakusi ang iyang dughan kay tungod nga diri sa John 1 verse 11 ato mabasa mga utod nga he came to his own and his own did not receive him. Kag so, while nagatulok siya, nahunahunaan niya ang pagguba sini nga beloved city. Gani mga kauturan aton makita diri sa aton nga Sunday nga lesson nga ang gugma sang Ginoo para sini nga mga katawhan dako gid ang agape love for his people. Gani mga abyan, he repeatedly appealed to these people, his people in Judah, to repent and accept his gracious invitation of mercy. Ganhimo niya tanan mga abyan para lang maluwas ini nga mga katawan halin sa destruction or kamatayon diri sa matabo sini nga destruction of city of Jerusalem. Yeah, but the case is that wala kid. So samtang natanaw si Jesus overlooking sa Jerusalem, halin sa bukid sang Olibo, sa ubos makita ang Jerusalem. Grabe ang iyang kasakit kay nakita yang one day inigid maguba. Yes, Pastor. Pastor, sa sining punto, hindi gusto sang Dios matabutan ini. He's broken. Pero kay ang Matthew 23:37 hasta sa 38, nagasaysay sa aton niya, ikaw Jerusalem, padaan ka sa mga propeta pero anong ginhimo mo sa ila? Ginbato mo sila, kagit mamatay mo sila. Tani gusto ko nga daw kaangay sang munga or sang manok na may mga buto ay tipunon sila sa idalom sa under sa iya mga pakpak. Sa dalom sa iya mga pakpak. O galing kay anong imo ginhimo sa ila. So, tungod sila niya, ang ina nga syudad mapukan. Pero sa sina nga punto, Pastor, I do not know kung paano na to ilaragway ang
mahigugmaon nga kinaiya sang Dios. Yes. Paagi sa distraction. Gani. Oo. Sa sina nga punto. Pero Yeah, go ahead, Pastor. Yeah, Pastor. Kaysa siniman nga punto, para sa akon, gintugot niya, pero isa sa gihapon ka mahigugmaon nga Dios, tungod kay ang aton pagpili ya, amo ang nagdeterminar kung ano ang matabo sa aton. Kag ang obra sang kaaway, amo na, nga i-misrepresent niya ang kinaiya sang Dios. Kag ibasulon niya ang Dios sunod sa iya hinimuan. Yes, and that's correct. So, amo na mga kauturan ang buluhaton sa kaaway. To misrepresent Jesus or God. Ti amo ni na-destroy in Jerusalem sa AD 2070 nga ginlusob sa mga Romanhon ang number 1 gidi amo si General Titus nga nag-lead out sa destroy sa Jerusalem. So, in the eyes of people, na-destroy ang image sa Ginoo. Yeah. Kay nga ang beloved city, and then God is love, may gugmaon siya. Nga ang gintugutan niya, nga ma-destroy ang syudad. Nga syudad, nga amo ang balaan, hinigugma nga syudad, nga amo gid ang pagpalangga sa Ginoo. Yes, and that. Yes, may kadugang ka, Sir Jandy. Sa dugang siguro mga abyan, no, nga kung ano ang rason kung nga ang gintugot sa Ginoo nga ma-destroy ang ining nga beloved city, it's because of their rebellion against God. Ang Ginoo wala man nagkulang sa ila, nagpakita siya sa iyang loving kindness, warning mga kauturan. Ang namian ko dari mga abyan nga before AD 70, naghatag sa instruction ang Ginoo nga kung makita niyo ang mga Roman soldiers na magpalapit na sa syudad, magpalibot na, you have to flee the city. Ang gusto sa Ginoo mga abyan, pastor, nga hindi madulang yan mga tao, ang grupong Christian movement magapadayon gapon. Yeah. Kaya mo niyang natabo sa Monday. Oo. Nga sa panahon na nga si General Sistius Gallius. Oo. Nga tani ara nagid pwede na niya mano ang Jerusalem, pero nagatras siya. Kag ginatake siya sa mga Romanho, mga Huda, mga Hudiyo, mga soldiers. So, at this moment, samtang nagapalagyo, naggluwa ang mga katawan sa Ginoo, ang mga Kristohano, mga Hudiyo who became Christian and Gentiles who became Christian. Yes, Pastor. Sa sininga punto, Pastor, no, kung kaisa sa mga nagakatabo sa aton kabuhi, bala, daw aton ginahusgaran ang kinaiya sang Dios. Kung kita nasa kapipitan kag pamangkoton naton, Ginoo nagalagad man ko sa imo, diin ka na subong. Pero kung aton gali tanawon, ini nga mga butang nagakatabo sa aton, nga aton tanawon hindi naton husgaran kung ano ang kinaiya sang Dios, kundi it's salaon naton paagi sa iyang mahimayaon nga gugma nga ginhatag sa aton, so that ina siya at mapakilala pagit sa aton kung ano ang paghigugma sang Dios. And that's correct. So, mga kauturan, do gintugutan sa Ginoo ang beloved city nga mapukan, yet iya gintagaan tsansa ang iyang mga katawan, no, to flee the city na magpalagyo, and then that's it. That's why sa aton nga teksto kay na hindi ka mo magkahadlok. Kaya nga akong tuo nga kamot. Amo alay ay kanami isang word nga alay ay magasapupo sa inyo pinagi sa konto nga kamot. So kag sa Revelation 10 amo man ni nitabo. Kay ini umalabot amo man ni ang experience nila aton man ma-experience yan sa uling mga adlaw. But yet God has the promise. Revelation 10:10. Do not be afraid of what you will about to suffer. But, ano siya? Be faithful even unto death. Wow. Padayon lang ta. Bisan mapriso ta, bisan mapukan ang aton nga simbahan. Kay ti, ang aton nga simbahan nagarepresentar sa Ginoo. Nga amo gini ang atakiyon sang kaway. So, hindi ang Ginoo, kundi ang kaway. Amo ang magahatag sa aton sang tanan nga mga kapipitan. Yeah. Sa aton nga Tuesday, Pastor Dilbert,
faithful amid persecution. Anong imo natalupang landari? Ako natatupang din diri pastor no, siling sa ato lection diri may mga referensya kita diri halin sa binuhatan na 2, kapitulo 4, kapitulo 5, pero sa pihak sang pagpanghingabot nga ilan eksperyensyahan. Lamian pagikundi sang binuhatan kapitulo 8 bersikulo 1 sa 8 nga sa panahon nga ginhingabot sila ni Saulo pa. Wala pa siya naging Paul. Oo. Si Philip nagkanto sa duog kung sa diin makapangwali siya. So the persecution instead nga amo ang magapalong sa ilang pagtuo, amo pa ya ang nagduyag kag nagdugang sa sila nga mga pagtuo. So persecution ang kabudlayan kag ang pagpanghingabot para sa akong pastor amo pa gini daw. I think amo ning mga panahon na kung sa diin ang mga konvertido hindi lang kay giniisip mo kundi natawag gid sila sa ginharian sa Dios kay ginahingabot ka na gani maupod ka pa sa sina nga grupo. So may ara gid sila balatyagon nga na-convert gid sila sa kamaturan. Yeah. Okay, ini nga si panahon, Pastor Delbert, Sir John Deloy. Ang Roman sini mo ang garul sa bilog nga kalibutan, including sa Huda kag Jerusalem. Kag ang isa kalain pa, kay ang mga Roman noon, ila ginakabig ang mga followers ni Jesus, nga mga Christians, nga mga salot, anong salot sa Ilonggo. Amo ang nagatag kagamo problema sa syudad. That's why ang mga Romano amo sila ang naga-persecute nga makita lang nila nga may ara nga mga Kristiyano mga sumunod ni Kristo wala gid sang kuskus balungos ila gid dayon ni persecute nila. Yes, and Sir John Deloy. Gani pastor no, ang aton makita diri nga sa mga early Christians in the first centuries mga kauturan, grabing ilang nga pagkatutom despite persecution. Ako nakita diri, that's why nga faithful sila. It's because nga totally committed sila kay Ginoong Hesus. And one more thing, they were filled with the Holy Spirit. And that's why itong nga committed sila kay Kristo tapos filled sila sang balaan nga espiritu, ang ilang nga pagtindog biskan sang persecution, grabe sila kaisog. They were so bold, they were so zealous kitungod sini nga mga aspeto kay they were committed to Christ and they were filled with the Holy Spirit. Kitungod sila mga kauturan, ang ilang nga kabuhi daw hindi gid daw nabag-o gid. Because of those changes nga nakita sa ila kaugalingon nga biskan persecution nakita sa mga katawhan nga what's about this people nga bisan gina-persecute na sila gapadayon man sila sa gihapon kay tungod gali sa isa ka tawo nga amo ang ila Dios nga si Ginoong Hesus mga abyan. Tungod sa ilang belief, tungod sa ilang pagtuo, pagsalig kag pagsunod sa kay Jesus Christ nga amo ang nabanhaw. Yes, and that's it. And then isa pagid sa Acts 2 verse 41. Okay. It mentioned about thousands Yeah. were added to the church daily. Imagine na during the Pentecost. Despite nga grabe ka ang persecution despite nga ginahan sila, ginaayam sila, yet they are very bold. So, ini Pastor Delbert and Sir John Deloy is telling us a picture na one day this will happen to us. Yeah. Yes, amo ni ang great controversy nga nagapadayon. May idugang ka, Pastor. Yeah, Pastor. Sa panahon nga ang gusto sang kaaway, ipalungon ang iglesia, ubuson ang mga Kristohanon. Pero sa imo kong mention, sa sinaman nga panahon, naglinibo ang nag-join sa church. Yeah. And this will, ini mga kauturan, ang atong nga ginatun-an subong, ang experience sang mga katawan during sa Jerusalem during the New Testament. But let us remember that history will repeat itself. Nga one day, kaya ang kaaway buhi mga kauturan. Kung anong ginimo iya dito sa una sa panahon sa mga apostoles, amo man ang iya pagaymoon sa katapusan ng mga kapanahonan. Gani kabay pa makuha kita leksyon nga just be faithful nga gintugutan sa Ginoo nga ang Jerusalem ma-destroy, mapukan, it is because of the rejection sa appeal
ni Jesus sa iyang pagka-Diyos, mga kautor, kabay pa, nga hindi naton buhaton ini. Yes, sa Wednesday, Sir John Deloyd, ano pagid ang ginahimo sa mga Kristiyano, aside from being faithful, may ginahimo pagid sila nga nakahatag sang dugang pagid nga encouragement sa ila. Mga abiyano, ang mga Kristiyano sa first centuries, aside from faithful sila sa Ginoo, committed sila kay Kristo, kag filled sila sa balaan espiritu, mayara sila batasan mga abyan nga dapat naton kapihon kag ibutang man sa aton mga kabuhi. They were very caring to their community. Sa dira nga naglapta na sila mga kauturan sa lain-lain nga mga nasod, diaspora ang tawag sa mga abyan, nga the scattering of the Jews. Biskan na scatter sila mga abyan, nahimo sila gihapon nga panalangin ngadto sa ilang mga community. Gani diri sa damian ko sini nga text mga abyan sa John chapter 10 verse 10 nga Jesus said, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Naisip sa mga Kristiyano mga abyan nga hindi lang para sa ila ang ini nga kabuhi, kag para man ila naisip nga para man ni sa iban nga nagapalibot sa ila. Yes. Kaya nga ako din nakita before na kontra ni Pastor Delbert. Ang ako nakita diri is the restoration of God's lost image versus sa deface nga ginaamusingan sang kaaway. Okay. Can you explain further, Pastor? Well, Pastor, mabalik lang ko ni gamay no, sa aton nga election. Sila nga the early Christian church grew not only because its members preach the gospel, but also because they live the gospel. Yeah, kanami sila. Ginakabuhi nila. So, amo na nga bisan hingabuton sila, amo pag ginahingabot sila. Gusto sila papason. Pero, nga ang ginaatipan nila ang komunidad. So, ginademonstrar nila ang tunay nga paghigugma sang Dios sa ila, hindi lang sa ila mismo kaugalingon, kundi sa komunidad. So, nanamian ko sang bersikulo dira sa Binuhatan kapitulo 44 asa sa 47. Sa 47 sila nga ato sila nga mga Kristohano, sila nagadayaw sila sa Dios and having favor with all the people. Nagadayaw sila, nagasimba sila, pero ang pabor sang mga katawhan, ara man sila. And the same verse, I think, ari man makita diri sa Binuhatan na kapitulo 3, kag sa Binuhatan 6, ang expression da, please the whole multitude. Nalipay sila sa ila pagpangwali, nalipay ang whole, ang kadamaan, ang katawhan, nalipay kung ara sila. Kaya ginaatipan nila sang maayo, in which sa nasaling mo na kagina pastor ngati ang gina-project ang ginapabalos ang kaaway ini sila mga malain ni mga tao, ini sila hersey, sila nga Kristohanon nga may matuod nga pagtuo, sila ang hersey, sila ang may pato-pato nga magpagtulunan, amo na nga pang papaso naton sila. Pero on the other side, tungod sa pagdemonstrar nila sang gugma sang Dios didto sa ila mga kaingod, napamatud-an nga ang nawong kag kinaiya sang Dios amuya ang mahigugmaon, hindi kay to deceive and to destroy. Kag ini nga experience, Pastor, ako nigid sulod-suliton, matabo ni sa uling manadlaw. Nga kita nga mga Kristohanon nga naga-alagad sa Ginoo, matud nga alagad sa Ginoo will be accused. Yes. Pero ang punto lang diri nga padayon lang kita sa pagkamatutom kag pagkabuhi. Okay. Ikabuhi ta, ipa-demonstrar ta sa aton nga kabuhi ang gugma kag aton i-restore, aton i-uli ang lost image sang Ginoo. So, in such a way, Pastor, nga kung aton na mademonstrar ang aton ginawali kag ang aton ginatun-an kag ara na sa aton kabuhi, then Satan will be charged. Okay. So he is wrong. He is wrong against these churches sa aton. Amo na siya nga aton leksyon ang title Love or Selfishness. Ang punto mga kauturan nga si Satanas siya destroy and deceive and destroy. Duwa na ang iyang nga intention to pagpukan kag pagpatalang, to destroy the image of God. Okay? Deceive ang image ng may kadugang ka, Sir John Deloyd. Diri Pastor, no, may nakita ko diri sa aton lesson nga ang yawa
gingamit niya ang persecution. Grabe gid ang iya nga paghimo sa asang pag-persecute sa mga tawo sang Ginoo, pero napirdi siya sa sina. That's why mayara sa ginahimo nga ikaduha nga gina-inject man niya in persecution as well. Amo ning ginatawag naton nga compromise. So ang yawa subong may ginahimo siya nga may gina-craft siya nga mga avenue or mga way nga idugtong niya sa persecution, amo ni ang kompromiso mga abyan. Nga iya tugutan nga kita mag-compromise. Mag-compromiso, mag-accept sang offer sang kalibutan nga para hindi kita ma-persecute, we will compromise. Para hindi kita mapatay, we will compromise. Para nga hindi pwede kita kabakal kagbaligya, we will compromise. And that's the point. And mga kautuhan, kabay pa, nga pariyo kita sining mga early Christians. They never compromised. Yet, they continued living what they are teaching. And that's it. Pastor, sa Thursday, Legacy of Love. Ano ni siya, Pastor? Yeah, sir. Legacy of Love. Kaya ara lang komunidad nga nagahigugmaan ay kag nagatatapay sa isa kag isa. Amo niya ang komunidad nga nagapamatuod sang tunay nga Kristohanon nga kinaiya. Kay walay sapayan sang mga sa nasiling ko nakagina ginapanghingabot sila. Pero pag abot sa mga AD 160 kag sang AD 260 arang mga anong term yung gamit? Pandemic. Epidemic or pandemic or basta dako ginkuha or nagkalamatay ang pila ka populasyon sa sina kag pila lang ang mabilin. Pero ang mga Kristohanon gintaya nila bilang ilang kabuhi. O hindi na sila nga ari kami di pamatsa kami what I mean is kung ara sila da kag ang mga Romans or ang nagaperseguir sa ila ang nagapanghingabot sa ila pingitaon sila kag pamatyon sila wala. Bisan mapatay sila pero ginhalad nila ilang kabuhi sa pagserbisyo sa sina nga mga individual. Okay. So amo na mga kauturan, ang great nga dakong sumbungan na ingalin sa langit nga napukan siya sa Satanas diri. Mga kauturan, amo ni ang isa sa mga pamagi, isa sa mga target ni Satanas sa ina nga panahon sa early Christians. Kag ina magapadayon sa sunod nga semana magapadayon kita sa pagtuon mga kauturan sa Middle Ages kag sa Renaissance until sa modern times naton kung ano ang ginhimo ni Satanas nga pagpatalang kag pagpukan sa mga katawan. Yes, Sir John Deloyd, sa Thursday Legacy of Love. Dari mga abyan, kanami isang ginbilin sang mga early Christians in the first centuries mga abyan. So ang aton siguro nga paminsaron man kung ano man ang aton mabilin sa aton nga mga kaingod, mga kapamilya, sa aton komunidad kung madula na kita kung ano ang klase nga legacy ang aton mabilin sa ila. Nagatulok ba sila sa aton nga mga selfish kita? Nagatulok ba sila sa aton nga sa aton lang kita, daw wala gasapak sa ila. So tani mga abyan ang aton legacy as members sini nga simbahan sang Ginoo Seventh-day Adventist Church nga may legacy kita nga same man gugma ang aton maipakita sa ila. Yes, and that's correct mga kauturan. So amo na siya ang aton experience siya. Mga utod way nagid kita panahon, but the point that I would like to emphasize is that now, sining aton nga leksyon sa sining nga trimestry, makita naton ang singkal, ang padihot sang kaaway mga kauturan. So, ari sa aton nga leksyon, started in heaven, kagaron sa pagkatao ni Jesus, He has done something, kag ang pagkabanhaw ni Jesus, ang mga remnant, ginatake naman sang kaaway, using the government, using the Roman powers, kag bisan pa, ang mga Hudiyo kag mga Saduceo nagabulig sa mga Romano to persecute the Christians. But yet, nakita naton despite nga sila gina-persecute, they are still doing God's work. Yes, wala nagkikita panahon. Ako na lang pangayawan si Sir John Deloyd sa iyang last take and then si Pastor Delbert. Mga abyan, ang aton
ang aton nga may nakita ko diri maabyan sa aton lesson nga ang Ginoo naghatag sing great commission sa mga disipulo nga go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pero sa paghatag sa great commission mga kauturan, may ara man sing great nga promise nga inang sa pagkayab ni Ginoong Hesus dito sa langit magapadala siya sang gahom nga halin sa balaan espiritu, nga amo ang balaan espiritu. Same man sa aton mga abyano nga samtang kita nagapadayon sa atong pag-alagad dira sa iya, pagserbisyo, tani ang same man nga gahom sang balaan espiritu magkunsad diri sa aton. Ginatawag na mga abyan nga the latter day, no? Pagkanindot kung kita makabaton sina, magampo kita para sa mga abyan. Yes, and that's correct. Yes, Sir Delbert. Pastor, kag sa mga kauturan akong panugyan is that to compromise is not an option. Yeah. To be faithful unto death, amo siya ang pamaagi sang Dios nga kita ma-preserved, nga magpadayon kita. Hindi na naton duhaan ang kinaiya sang Dios. Bisan kung kaisa hindi naton mahangpan ang iya providence kung paano niya palutson ini nga maayo para sa aton ang aton mga pag-antos, pero sa liga naton nga ang katapusan sini ang Dios may gugmaon kag labing maayo. Yes, and that's correct. Salamat. Mga kauturan, history will repeat itself. Hangkanami lang sa panahon sang early Christians, the first century Christian, kay magpabiling sila despite nga gintugutan sang Ginoo nga si Satanas ipukan niya ang Jerusalem, but God protected ang iya sa iyang makatawan. Sa muna ang kauturan, one day ang kalibutan ma-destroy ang aton iglesia at takiyon sang kaway, pero makauturan tagaan kita sang Ginoo sang panahon nga makapalagyo, and then He will continue to protect. Ang aton lang gidbuhaton, keep on aton sa aton nga pag-alagad, matutom lang kita kag ikabuhi naton ang aton nga ginatudlo para mabuligan na iban, and then others will also have the chance to accept Jesus as their personal Savior. Salamat mga kauturan. Sa hindi pa si Pastor Delbert magpangamuyo, ako na nay pasalamatan ining aton mga sponsors, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, ang Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, John Luciano and Goldie Juligi Jr., Johan and Myla Susana, Ido and Femidon Van Dest, Marlubel Herota Lurin, ang mga magulutod, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, ang mga magulutod, Jimmy Trino and Anily Trino Perdido, kag ang mag-asawa, Pastor Phil and Marlene Peregrino. Ang Diyos magpakamayo sa inyo. Yes, Pastor Delbert. May gugmaon kay dalang panamon nga Dios. Ginapasalamatan ka sa imong mga pulong o Ginoo. Nga ikaw nagapaandam kag naghatag sa amon nga daan sang hanabo sa katapusan ng mga panag-on sang amon pag-alaga dira sa imo, samtang ikaw wala pa magakari sa pagkuha sa amon sa siningduta o Dios. Ginoo, salamat sa mga leksyon nga among matun-an gikan sa eksperyensya sa mga naunang mga Kristohanon. Kagabay pa o Ginoo, kami magpinadayunon nga matutom sa imo sa gihapon, walay sapayan sa mga pagpanghingabot, walay sapayan sa amon mga pagpaantos, apang amon sa gihapon idemonstrar ang imo gugma kag ang imo pagkamabinalakon sa tagsa ka mga katawhan sa palibot namon, walay sapayan kung ano nga mga klase sa mga tao sila. Kaini sila o Ginoo, amo ang matuod nga argumento nga ikaw amo ang Dios sang gugma, kag niyan ang kaaway, amo siya ang nagapadihot sa pagpatalang kag sa paglaglag sa amon. O Ginoo, padayuna ang imo pag-atipan kag pagtatap sa amon sa gihapon nga kami makita nga matutom, kag niyan ang imo pagpakamaayo sa among mga pangabuyan, sa among mga pagpatikang, mangin sa mga payang lawas o Ginoo, magapadayon sa amon. Ini among ganatugyan kag ginapasalamatan ang among baton sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.